La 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 la. La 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 la. Aton nga dumdumon ang manunuga sa mga kaayuhan nga gindulot niya. Sa aton nakabuhi kinahanglanon siya, kay kun wala si Jesus kita paano na? Subong na ang tiyon aton siya lagaron, kagaton nga itugyan ang tanan sa aton. Himuunta ang tanan sa iya kadayawan, mga butang ngaya kahamutan. Hindi ka magkahadlok kag magkabalaka sa mga pagkilaw, magpakabakod ka. Dayawa ang Ginoo kag magkalipay ka. Ang tanan sa kabuhi mo isalig sa iya. Subong na ang tion aton siya lagaron, kagaton nga itugyan ang tanan sa aton. Himuunta ang tanan sa iya kadayawan, mga butang ngaya kahamutan. Dapat lamang siya dumdumon sa iya nga katutom. Sa aton kabuhi siya himayaon. Subong na ang tion aton siya lagaron, kagaton nga itugyan ang tanan sa aton. Himuunta ang tanan sa iya kadayawan, mga butang ngaya kahamutan. Mga butang ngaya kahamutan. Mga butang ngaya kahamutan. La